ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang In Standard Time, 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato riyang paratuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo. Biyernes na kita sa karon nga adlaw banwa petsa 12 kita sa bulan sang Agosto tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo and Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tub-tub. Lasay isang takna, subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaragang panguna. Mga mainit nga mga balita, local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sa entertainment. Of course, mangin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man naton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa nabila-pilak nga maragang pangunang mga balita aton iya nga tutukan. Sa subong iya nga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Ay abaw, yari ho ga viral subong sa social media. Ining pagpulupang hikap, paghimas ang taas ang isa ka bata pa ni, no? Teenager or dalagita, nag-viral niyang iya sa nga public posts. Kag nagapaandam sa tanan iya nga magasakay nga sa mga taxi, no? Diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ti ano katuod ini kay ti syempre hindi niya man ipag-i-public post kon why natabo. Nakita nyo ng paghimas-himas ang paaho. O sa ka-animal maniman. Sige, diskusyonan tara karon ha. Kag subong man sa ato niyang mga kabombo sa dugang pa iya nga mga balita local, nagadamo nagidang complaints. No? Nagadamo nagidiya mga kabinan ang complaints sang na-receive sang talatapan ni Mayor Albi Benitez na hanungod ni sa problema sa supply sang tubig driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Dugang pa nga mga balita local ang public-private partnership ginaduso
no? Sa management, sa Manukan Country, gina-entertainar ni Subong sa traffic, sa waste segregation, suno iya sa alkalde sa syudad sang Bacolod. Subong man sa dugang panaton iyang mga balita, no, nga aton man iyang tutukan sa subong iyang aga sa mga balita pungsod nun. Ang Senado ginatun-an ni siya sa karon ang ining laptop, or rather ginamagapatigayon sang inquiry sa laptop bala niya gin-purchase sang Department of Education nga sa pagkamahal, pero syempre suppose ang iya siniyang ulugtasan laptop kay man sa pagkahinay bla kung gamito na ni sang mga teachers. Kag subong man sa mga kabombo naton, chikero naton sa dugang pa iya nga mga balita pungsud nun nga ato iya nga tutukan ang ining hagna nga ginaduso ni Senator Robin Padilla sa same-sex marriage. Anong reaksyon nyo sini? Kag ariho gambal ni subong ang Malacanang, by the way ho, may marabat sa illegal nga resolution sa pag import sang kalamay. Suno naman iya sa Malacanang. Balita nagikan sa luwas sang pungsod ato niyang tutukan ang pila iya ka mga nagapangunaman nga mga balita nga ato niyang diskusyonan sa Lebanon to bala nga pagpang-hold up sa may isa iya ka bangko na diskusyonan taman ha. So initanan ang aton iyang tutukan kag diskusyonan sa aton iyang paratuntunan drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Sige, na? Subong iyang aga sa mga kabombo natin. Of course, promo natin sa Bombo Radyo, ha? Nagapadayon lang. Enhanced swerte sa palengke promo natin. So, keep sending your entries kay buwas nga adlaw. August 13, ang pagpatigay natin sa aton nga second weekly draw. Palengke draw naton, hindi taman pagkarimtan, ulop danay, kay kilitaay kita iya mga kabilan sa Bago City Public Market. Okay? Bago City Public Market, our next destination na sa palengke draw naton. So, of course, diskusyonan taman na natin yung promo diri sa Bombo Radyo. So, keep sending your entries na sa mga kauturan naton. Kay tatlo ni, kay balo naman kamutan, tatlo sa pamaagi ni, send in entries naton, weekly draw taman buwas, ang palengke draw naton, no? Of course, dito nyo sa market, dalo ng inyong entry, end of entries, and of course, ang aton yung online activation. Pag-display nyo dira sa mga tiyangge nyo, sa mga proofs of purchase, no? Di syempre, linibong dag-o naton dire. Amo nang ginambal nga makapian-pian giniya sa aton, no? Sige So, aton ining diskusyonan, of course, ang aton iyang promo diri iya sa Bombo Radyo. So, padayon lang kamo sa pag-send sang inyo sa mga entries. Kay the more entries you send, the bigger chances of winning. Okay? Sige, 40 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Sus na man niyang natabo niya taxi driver. Kasi amo gini makaguba man sa mga taxi driver. As much as we would want to receive our comment, pero makitaan mo Bombo Anthony, hindi man pwede yung daw i-photoshop or himu-himuon ng video. Kay once video, yati, de blato od gid na ya. Kabalo man kita siguro kung himu-himu lang ang video or hindi, no? At at the same time, gin public post gid ni sa isa ka dalaga, no? Taga diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ay nano man yung klase niya man nga sus ka puwerteng himasima siya sang taxi driver niya sang kay hindi lang niya picture nga natungtong kamot, may video gid yang dalaga ning bata ni or dalagita. Ibalon ta kung pilagi ning edad dya sini, no? Taga diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ang post, public post ni siya ha, actually naga-viral ni Subong.
Grabing comments. Ang shares, 8.4K na. Susano man niyaman nga. Kita nyo ng video na, ho? Ahay. Di makaluluoy man. Kung ang basihan mo ang post sang bata, ambal niya. To all girls nga ga-taxi, be aware kamo, kag di hindi kamo magpungko sa front seat kun kamo lang isa. Proven and tested na. Around 2 p.m., nagsakay ko taxi. This was August 10, meaning sang Miyerkules ni natabo. Kay ma-meet up ako sa miga ko. Una, okay pa, conversation namon ka driver. Tapos dugay-dugay, katachi na siya sa iya. Ginsaway ko siya, kaginpilit ko nga manaog na ko, pero ga-insist siya, sige ko hambal nga pulis papa ko, pero why Japon kahadlok. Amuna, naghipos na lang ko kagapaidog palayo sa iya. Why ko kapik sang plate number kay grabing palangurog ko, kag ang sa utok ko makakadto sa balay sang amiga ko. Kung sino ka man nga taxi driver ka, kabay pa paminsar mo man ang ginhimo mo. Sa Bacolod ni natabo, update! May picture na ko kay Churaya and FB niya, pero di ko pag-i-post sa public. Susnano. Although, why gidya sa sininga video, why gidya pakita nga taxi tuod. Makitaan mo sa sound, very short ang video, nga makitaan mo sa sound nga may gahambal. Nga daan, subong mga taxi, di ba why na ni barrier? So, kung tanawon naton, kung hatagan naton sang benepisyo, subong sang pagpangduwa-duha, why niya manigin post ang paaya lang gina. Himas lang sang taxi, sang ginaaligar niya, ha? Ginaaligar. Nga taxi driver. Amo ni napakita. Isa ka 3 seconds video nga nagahimas. Isa pagid ka 1 second pagid nga video. May mga videos gid siya ya. Another 6 seconds nga video. Isa ka kagduha ka pictures. Ang isang picture ti amo na sa paa niya. Kag diri dampi bla sa bokdo kalapit na gid sa iya nga kinatawo. Diri dampi sa tiyan niya. Ay. Ti kun tan-awon mo ni. Kay ti public niyang post. Public niyang post sang sining dalagita. Although publicly, public ni siya, may ngalan siya. Pero sige lang i-reserve ta ng iya nga pangalan until may interview ta siya sa mga kabombo naton. Ti kun basihan mo kung if indeed taxi driver man gid ni siya, susnano niya lang niya nga ginmantsahan mo naman yang mga taxi driver daan subong nga do gapanikasog man nga makadawat pasahero. Ti karon kulbaan na lang ning mga tao ni magsakay ni taxi mag-amos ni. Nagpuluig ko kay mo sang pangalan ni sa mga taxi driver. Kabalo man tayo nga damo man yung mga babuot nga mga taxi driver. Tiway gid siya. Kaya ang bata sa atubang abi nagpungko no sa atubang. Ti syempre why man na gina-prohibit na. Pero naka-short lipot. Mas nagpalango. Duway gid guro kapugong ni si Choy ni nano ning pagkahimtang ni. Puwerte no? Kita nyo lang sa video si Bombo Grace bla. Chikero nato ng dugang nga detalyes ni. Bombo Grace sa una nga hugnat. Bawdo ka puwerteng mga balita. Tapos subong Bombo Grace subong iya nga aga, no? Aga pang banwa. Bombo Grace, good morning. Mamboan, good morning. Live kita subong Mamboan sa Bacolod City Station 4. Mamboan. Kay sakop yan ni ang Barangay 28, no? Sulod sa Bacolod. Nga ginpadulungan man sang ini nga ginaligar nga taxi driver Mamboan kung nasa diin nagsakay ang isa ka minor de edad, no, nga babae nga ginaligagin molestya sang isa ka taxi driver. So, Mamboan, ining minor de edad, no, nagsakay ni siya sa taxi kono sa isa ka barangay nga bahin man sa syudad sa Bacolod, dira sa norte Mamboan nga bahin.
Dayon, ang iya sini nga katuan, iya nga amiga, no? Tason, sa barangay 28. Sa barangay 28 na siya ang iya nga katuan. Kagati, amo na pambaan makita sa video. Nga ginahimas-himas, no? Oo. Sang taxi driver. Ang ining pasahero, yang nga minor de edad, no? Kaya paray man lang sila. Ti, bomboan, gin katuan, na diri ang police station 4, no? Nagpa-blatter, mangigali ang biktima. Oo, nagpa-blatter siya. Yes, Saan nagpa-blatter. o siya nagpa-blatter, Bombo Grace? Bomboan, wala ta pa makuha ang exact nga date kay sa women's na siya kuwaon ang blatter. No? Sa Basta, women's. Oo, kay oo. ano na nila, gin turn over. yes, bomboan. So Pero, meaning, sa office ni, ano ni gani, pagtawag, ni Ma'am, ano ni gani? Arlene Torendon. Torendon. yes, bomboan. No? Kagati may hawid di sa Station 4, pero di nila mahatag no, kung tungod nga iya na ni ka women's. Women's, Or oo. WCPD. Oh, but it's nga confirmed. kaso. It's confirmed. Yes, no? it is confirmed nga may ari diri sang blatter. No, mamboan. No, Agosto na tabo base posible pagkatapos ang natabo mamboan na padulong ni ang biktima o I mean ang minor de edad no nga ginaligali molest siya that day Minor man. pa lang ni siya. Minor ni siya. Yes, mamboan. She's a minor. Kag sumama naga-eskwela no sa diri man sa syudad sa Bacolod. So aton pa ni Ano ano siya, ba mo? ano ni high school di siya? Mga high school o senior high school. Oo, baka tuntuning klase ni. Kung kay why man ta Bombo Grace, okay. Gin-check kong profile niya kay kakwan sa kay public man. Oo. Ga-eskwela siya sa isa Yes. ka pribado man nga eskwelahan. Diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Pribado. Actually, it's a Catholic school man. Oo. Yes. Correct? Yes, Oo, di mamboan. minor, bata pa. Magabal ka minor, siguro ang pagidaron si mga 15 pa lang ni Guro Bombo Grace. Mga 15 to 17 ah. Oo, Mga dira-dira 17, bamuan. mga dira. Oo, ti kay in fairness sa sini nga bata ya Bombo Grace ti. Syempre ipagtupad ya to sa ginaaligar niya nga taxi driver ti. Kay kalipot sa iyaman nga shorts. Ti ka nami man kataho man gid sa in fairness ang iya nga legs gidman. Yes. Why to guro nakapugong to ang ginaaligar niya nga taxi driver to kay nagpalangurog na to guro. Why gid ka pugong si Choy na himas-himas gid sa paa niya? Yes, bamuan. According sa pahayag niya no sa post ang bata balabang buan o dalagita naga-convo pa na sila or nagka-convo, conversation sila. Dugay-dugay, nag-touch na yung ining driver, no? Kung taxi driver, magiging, di, amo na kang sa dalagita mo. Nagsakay sa taxi. Pero minsan sa babuan, siguro, nagasakay sa taxi. Oo. Kaya sa, in fairness, syempre, in fairness sa iya, private school siya nag-eskwela. Which means, mayara man siya, which means, bla Bombo Grace, mayara siya sang makasakay siya taxi mga mo na bla hindi di bla kon sa private school ka butang balloons na no nang inablang may somehow may kasarang ka no nga amo sina so it could be tan awon tani kung matuod man gid ginambal niya nga pulis man gid iya tatay oo ato na balon sus nano man niya Bombo Grace nga kung matuod kay kita gusto tagyapon i-reserve ang komentaryo ta hindi ta gusto i-generalize ang mga taxi drivers. Yes. Hindi ta gusto because kabalo man kita Bombo Grace nga kadamo sang mga maayo nga mga taxi drivers tutuod man na iya. Mga maayo inabalang kapalingwa sa pangabuhi amo ni sila bla Bombo Grace so mga nagapulaw bugtaw para makadala di bla interview tana sa ila Bombo Grace makadala pa uli sa panimalay nila. Baka baski 300, 200, kapag kinikasog sa pangabuhi, baso sa ka animal man classic ka taxi driver niyang naghimas-himas sa isang paaya. Oo, man gani pambuan. Kung imo nga basahon ining mga komento, may mga negative comments, may mga comments man nga nagasimpatiya sa ining dalagita. Oo. At sa hambal sa mga negative comments o buan, te hambal sa iban, wala ka mo sa posisyon niya or sa sitwasyon niya sa mo nga time. No? Te hindi mo pag-i-judge tapos hambal naman sa iban nga sa front seat ka nagkungko nga naka-short ka. No? Te wala man ta kabalo sa rason nga sa front seat sa nagkungko.
Kay ligwa man sa likod. Tiway man niya may nag-prohibit Bombo Grace sa front seat. Oo. In fairness, Yes. sining bata man, no? Bata niya. Kung tanawon mo minor siya, whatever it is, Bombo Grace, sa iyayaway man na iyakat, syempre makbataan, subong tuod na, mas shorts, maamusin na. Pero why man niya guruya sa iyang pungko sa front seat? Kiti why man niya sang may nagapugong nga hindi tao makapungko sa front seat? Ang pamangkot! Nga why niya napunggan niya, hindi tayo pwede tolerate ang kung taxi driver niya siya. Kiti why man na picturean niya yung taxi, Bombo Grace. Pero kung taxi driver niya siya, tingnan mo ito yan niya yung punggan niya may masimas siya sa paa. Kaya hindi lang niya pwede nga mambal mo dugin Photoshop nga gubon lang yung taxi. Tituod ka dyan kaya may video. Yes, may video, may pamatuod, pero ang problema, Bomboan, wala na videohan ang nawong. Oo. Why niya gin-videohan ang nawong? Kag why niya man na-videohan ang taxi? Kaya hambal niya, ano ganyan hambal niya, Bombo Grace? Ang muna, Bomboan, nagapangurog na ni siya. No? Muna, nagapangurog siya, nakulbaan oo, siya. Gapangurog Nagam- na sa. Yes, nagamay pa siya ganing ang manaog siya, Oo. tani. Pero, Bomboan, no, hindi pa Hindi siya mo magpanaog. naugon, bausos. Tapos tanawab lang kamot, Bombo Grace. Yun yung paas ang bata. Man, baka bal ka gidya nga minor. Kaya ka bata, pag gidya bla. Yes. Kasi sa iya nga mga legs da. Tapos ang kamot nga nagahima sa iya. So sa pagkadagalagom pa na blang do kamot sang tigulang na blahaw. Tituod no, di ba amo na ang kamot kung magtigulang kita kay tanan-tanan kita makadto man dira, Bombo Grace. Pero Yes. kamot ni sang taxi driver nga nagahimas sa paa. Kabato na gani, whatever it is, Bombo Grace nga sa bata, sa bahin sang bata, ang sala gid niyang kamot nga nagahimas. No? Yes, Bomboan. Kaya tiga pa muyong laman ng legs ang bata, tinga himas-himason niya. Ya? Napalayo na gani ko, no? Bomboan, Oo. napalayo na. Dason, makita mo kadya nga ang iya sa nga edad, no? Sa taxi driver na mga araw sa 40s. So, Basi mga 60 40 up, taon na no? ni gani. Kaya ang kamot siya bala, Bombo Grace, kita mo na. Yes. Tapos, do dako siya, nga nagalagom, kag nagakulorinot na. Yes. Do- Kag, Bomboan, ano na, kambyada na panawag, no? Sa ginano ka driver. Oo. Na, basi na sala niya kambyada ko, no? Ay, sus, no, nakakadlaw man ako akon. Iya. Alam mo na, Lain basang ang- iba. lain ang nakambya ko, amo na. Pero Oo, ang pero kambyaya, di ba? Dapat kalayo. ang kambyaya doon ang kado. So, ang iya, himas-himas, gid niya, Bombo Gani. Grace. Hungod kadya. Oo, hungod. Oo, ang iban blamang ay sa pagka-animal niya nga sapat-sapato niya. Mainit amo ka, niya gid, giya. Bomboan. Oo. Di Kung ba ano man, la? ang... Ang Yes, iban, Bombo Bomboan. Grace, kitanta. Kay public post ni siya ha, sa mga kauturan Oo. naton. It could be ginungod man isang bata nga i-public because gusto niya mag-create awareness. No? May iban tuod ra nga doon nagapakakamalaot pa sa bata. But, hambal naton, Bombo Grace, whatever it is, ang sa bata, sa bahin, playas ang bata. Oo. Una best minor niya siya. No? Wala man may nagaprohibit magpungko ka sa front seat. Iba nagahambal nga. Tikigin pa kita mo gid ang legs mo. Pero Oo. kita, kung tsakto paminsaron mo nga tawo, kabalo ka gid, kung ginpakitaan ka man sang legs, kabalo ka gid, nga kung wala niya na consent, Bombo Grace, Yes. no? Hindi ka gid na iya pwede kahimas. Hindi pwede ang balon ni Chur nga tikbalo ka wag ko kapugong sa kaugalingon ko kay nakita ko legs. Di bala? Hindi gid na iya pwede. Yes, Bomboan. Okay lang na ako magkanta ka, magamba kada legs mo ay nakakasilaw. Hindi mo gina pag-imason. Di ba la? Di mo gina pag-imason. Kung hindi ka na ginabi ka pugong matsyag mo, doon nagapalangurog, naging ang kaunuran mo, kay doon nasilaw ka tuod sa legs. Diba, doon ka namin isang legs. Di tuod man, pwede mo siya kantahan, Oo. Dari Bomboan, Pero ang ministorya. paghimas, himas, giniya Bombo Grace. Bo, kamayo man ang bata, kay gin video ya. So, which Oo. means nakita, gid nga, ginimas-himas, gid siya. May ebidensya gid sa nag-viral pag gid, no? Oo. Kag nagpamangkot ko ni Bomboan sa kilala ko nga mga drivers pala. Oo. San salakyan. Kaya naman ba mo di manong amo na hindi gina pwede. Nga manghimas kay mo ya. Muna Oo. ibig na pa sok sang imo nga tupad pasahero mo ko ikaw driver Bomboan, no? Oo. Hindi gina pwede. Oo. Sana ba although- sa ka-sexy? Gusto ano pa nakaseksi, punggi gid ang lawas mo. Kay ang paminsaron taya Bombo Grace, kumbaga kita na yang ga-control sa lawas ta. So Yes. kabalogid kita ya kun andin ang limitasyon ta. Tingin, naglapaw na gid siya sa limit. Dapat asta lang siya sa kambyada. Ang Yes, kamot Bomboan. ya, do ara to yagin kambya-kambya ya sa legs ang bata.
Kag isa pa, ang mga drivers ko, no, sweet lover. Oo. Pambuan, Di kung sweet sweet lover lang na ka. sila ya eh. Oo, sweet lover lang ya eh. Pero hindi ya, sila nga ano kadaya? Ang masakay Mangilabot da yang kadaya. short na ya karon himason mo. Tapos ang balon nyo lang sang iban nga tis front seat kay gidyate. Nga may nagaprohibit nga magsakay sa front seat kay umian na niya bing bata magsakay sa front seat. Ako kagim ako sakay sa front seat pambuan. Ako dumdum ko naka-short ko to Oo. Boy, hindi Basta- ka mag-shorts Bombo Grace tapos Oo. masakay ka ni kay Choy nga ni ho. White Tapos- tapos balo sinungalan niya sini. Yes, oo. Kag Bombo Grace in fairness, iya ni aligasyon sang bata. Iyan ang ginambal nga taxi driver, why matakbalo kung if it's taxi driver. That is why hindi tayo gusto mag-generalize, Bombo Yes. Grace, no? Kag, iyan ni aligasyon nga hindi niya kilala. Amo na why niya consent. But even, Bombo Grace, baski mahambal biya nga mahambal nga dugin himo lang ni isang bata. Kung sa lain lang nga perspective, ginhimo lang ni sa bata, tapos pa-viral, amo ni subong. Pero the fact nga minor siya, maski may consent, let's say, for example, Bombo Grace sa pihak nga anggulo. Kay tanawon tani sa lain-lain nga anggulo. Oo. Kung sa pihak nga anggulo, kung may consent man niya sa bata, hindi gyapon pwede kay nga minor. Di ba? Yes, Nga pambuan. abi-abi lang. Like for example lang niya ha, gambal nga gusto lang sa bata pa viral. Gawa mo na bla may mga klase sang comment nga mus na. Pero hindi gyapon, pwede gyapon ding taxi driver kay nga minor niya. Yes, pambuan. Bisa may consent pa tuod. Oo. Pero kay minor, it's a no-no kid, no? Amo na mga ginalantaw nga mga anggulo kay patasubong ka hambagin sa mga komento ta dire. Oh, hibalon ta pa nay kuan ta pa ni pambuan sa ano gid natungdan ako Iban. I mean. Iban Yes, may no? nagambal man dire. Ti why man na nagapalak ang bata? Ti kung why naluyagan sang bata kung di mapalak-palak siya. Tikbalo ka na gid nga in fairness ha, with all due respect gani nga ginahambal ko Bombo Grace. Ti bata ni siya, minor ni siya. Ang control ara gid siya dapat sa kay driver. Hindi mo na pwede i-blame nga why nagpalak ang kinanglan pa yung magpalak sang bata kay the act itself. Sa Yes. gid siya ang ginimo nga ang ining aktwasyon Bombo Grace ha, hambal ko na maski diin mo nga ang gulo sa kasuguan naton tan-awon. Ang paghimas sang leg sang tawo una, kung may consent niya, kag, kung nobyahan na, mo, why na yung problema. Pero kung ng bata, why man resistance, the fact nga minor siya, hindi gidya pwede. You cannot justify sang hinimo sang driver if taxi driver din na siya. Yes, sakto gid na pambuan. O kag tiining kung taxi driver manggid siya pambuan. Base base lang ha. Nga pirmiya man ni ginahimo. Yung bata lang ni nang isog ya. Oo. Nag-post. Kay hambal niya gani sa post niya bala Bombo Grace, kay nakulbaan siya ni siya balo sa iya himuon. The fact bala nga kung ikaw bala ginikanan no, tapos si bata ka mo sila. Siyempre minor, di maano siya bi? Di ba iban nga bata tuod may tendency magpalak, ting iya ni kay ginakurog-kurog siya. Di ba na lang siya nagpalak? Ting ginapasalamatan tanang ni kay asta lang ni sa legs ang hikap niya. Pero kung may kita ko diri sa picture nga asta diri dampi sa chan bla. Sa lapit sa private part no makambiyada pang taxi driver ni. Yung pala nindog balayibo ko pambuan. Oo, di bala? Yes, Ahay. di pambuan ari ang blatter, no, ang blatter report. Ano na ni siya, no, gapa kita lang, no, nga may ano ni siya la, desidido. Desidido. Magpasaka kaso. The fact nga ari pagido ang isa naton kaanggulog nga nakitaan Bombo Grace no. Although again ha, with all due respect sa iban nga mga taxi drivers, kay aligasyon pa man lang ini, kagway kitakbalo kung taxi driver or what, sa amo na blang Yes. anggulo. Pero, the fact nga ang bata nag-public post, una, best Bombo Grace, i-public post mo rin nga kahuyanan mo, nangisog siya mag-public post. Ikaduha, the fact nga gin-check na to, nagpa-blatter siya. Pa-blatter niya na yan, kung nagustuhan niya, kagway siya nagpalak-palak. Di bla? Dapat yung sekreto yung kung nagustuhan niya eh. Sa mo na nga edad, baan, kabalo na siya, no? Nga, amo na balabisan mula sa nagpalak-palak, pero may backup siya, nga makabato siya against sa sining
ginaaligar taxi Kay driver. damo na niya traumatized ni amo na blako kisa. Way takbalo na trauma na ning bata kinanglan niya ni gani i-undergo sa counseling mag-amo sa ni Bombo Grace kaya man niya nagapalangurog siya. So amo na bala. So maski diin mo nga ang gulo tan-awon, hindi ka gidya maka-judge blas bahin sang bata, amo ning panuksok, amo na. No? Maybe pwede siya nga magiyahan sang amo na ginikanan niya next time amo ni. Pero ang control yari gid niya sa driver. Kay kabalo ka gidya nga hindi kaya pwede manghimas sang legs da kunano daya sang isig mo kapareho, especially sa sini nga bata. Okay lang to, may mas ka to sa asawa mo, may mas ka to sa nobya mo, kahit kung may consent. Isa pa, ga-drive ka. May mas Drive ka, lain yang imo gusto kambiyahon, Bombo Grace? Yes, mabuan. Sa nonogid, no? Kung ini siya, taxi driver. Ito yung taton niyang ginahimo. Yeah, Correct. naghimo na sang awareness ining bata, babuan. Kag isa pa, tinagamba lang iban nga wala siya nagbato o kung wala siya nagpalak-palak dira. Basi, no? May ginapaminsan naman sa wala babuan. Kasi may armas. Oh, kasi may armas ining You driver. cannot just say nga amo sina bala. With all due respect sa mga utod naton nga nagahambal sina. Why makita kontra sina iya. Pero ang aton lang ya bala, ang sitwasyon. Nga we have also to understand the situation. So, Bombo Grace, sige, dugangan ta na, no? Ibaloon ta kung kilala ni siya ihan to sa mga taxi driver. Saya na nagmancha, saya kung taxi driver gid ni siya Bombo Grace. Manchahan mo yung mga upod mo daho. Ano na lang niya nga. Di syempre pala Bombo Grace, ang iban tumambal matraumatize ini no sa kay taxi amo malang ni gali yaho. Dibla, inablang amo sina. Ang ginawa na lang ni gani subong kay ginawa nila ni maka-pick up sang pasahero. Anyway, Bombo Grace, sige. Follow up ta na dugang. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bomboan. Ini si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lin Lubaton, no, sa unang nga hugnat sa balita subong yang agado. Inablang sa amo nga sitwasyon, duma carried away kabla, no? Inablang ahay. Maski sa diin mo yang nga anggulo tan-awon, no? Ining ginhimo sang ginaaligar taxi driver kung taxi driver man gid ni. Sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo, sala gid siya. Although, kitantang mga comments kay nag-viral ni. Kadamo-damo. Mayra iban, syempre, ka-sympathize gid sa bata. No? Mayra iban niya nga gambal drama lang. No? Gusto lang niya magpa-viral. But kung amo ni nga aktwasyon ang aton tan-awon sa mga kauturan naton, ahay, di makaluluoy gid jang bata, no? Duha ka bagay. Una, gin public post niya. Gin public post niya. Ikaduha, nagpa-blatter siya. Aray na ni subong sa women's. So kung tarawon naton sini nga ang gulo, makitaan mo nga, hindi lang ni siya drama bla, nga hindi siya seryoso. No? So, guro, kag sa pihak nga bahin, kung insindihon mo man ang ginhambal sang bata, nga tinagakurog-kurog na kuway na ko nagkuha sang plate number, bastaya ang akon niya, makadalagan ng ko to sa miga ko to, kay gusto ko to magkanto, which is very valid man. Kung ang bata, abe, kung panumdumo naton 15 anyos, nga atanan makapaminsar nga makuha kagid to plate number, mapicturan mong taxi, may mga amuman sina. So, somehow, hindi gid kita makakonclude, no? Kay kung i-trace nyo ang Facebook post sang bata, makitaan mo naka-public, makitaan mo da siya ya. Kita tagani, sa private school siya nag-eskwela, minor siya. So, ano man bang iyang kwaon kung amos na, no? Kahoy-anan man ni sa iyang part. Kita bala, we sympathize sa sini nga bata kay maintindihan mo eh. Ang hindi talang gidya maintindihan, if it's true nga taxi driver, ang paminsaron niya eh, may control gid siya sa lawas niya, may control tayo sa lawas ta. Maski ano pa niya ka,
galaway-laway kaya nga do ido kasang leg sang bata, sang bayi kay hindi mo na iya kabalo ka nga hindi mo dapat himason, ang kamot mo dapat ara lang sang kabyada, hindi magpalang lapaw. Ti tarungon mong trabaho mo. Kay kung amo nitood ang ginhimo mo, kung sino ni nga taxi driver, tanawa ho, hindi lang niya lawas mong halitan mo, ang community, ang mga kaupdanan mo man, nga mga taxi driver. Subong ang mga taxi drivers, ginhawa man ni gani, ga-interview kitas ni sa ila from time to time. Kadamo gidya sa mga maayo nga mga taxi drivers. Ga-interview kita ni sa ila from time to time. Nagapamangkot, kamusta na ka mo, especially din sang pandemic, hasta nagtinaas ang presyo sang gatong, tinagabalakuon ni sila, ba sila nga, bawok sa Pulaw Bugtaw namon, halos gani kami makakita, 300, 200, dalon namon pa uli. Tapos gulpi lang, may mga magwa nga mga video ka nga isni nga mag-viral ho, maghimas-himas kay mo sa legs ang bata, kung tanawon mo ang iya nga kamot, makita mo gidyang bata, yati, balaan mo gidyang nga bata, no, sa legs ya pa lang, amo ni. Pero ang kamot niya nagahikap-hikap sa iya, ho, nga doon nagalagom na blang kamot, nga doon balaan mo doon may edad na gidya eh. Ahay. Kaluoy man, no? Ang trauma bla, nga mahatag niya siniya sa bata. Kita mong public post gani sang bata, nagahambal siya nga, beware ka mo ha. Dapat aware ka mo. Kung if in case magsakay man gid ka mo taxi, hindi ka mo magsakay to sa front. Iba nga front seat ka gid. Tinga how? May nga di pwede mag front seat how? Sa una may harap pa na Bombo Anthony sang pandemic bla plastic. No? Nga barrier. Ti subong ka syempre ginkakas na. Kay okay naman lang wala barrier. O ginkakas na. Ahay. Ka-frustrating lang, no? Nga, may mga amublas ni nga inablang, may mga amus ning klase sang tao, blayhaw. Nga, ano ni? Tungod nga somehow may nagatintar sa mata mo, dira, kay natintar ka nga amo ng legs niya, pwede mo lang na dayon dakmahon kag hikapon haw, kung tsakto paminsaron mo. No? Kung tsakto lang gidyang paminsaron mo, may kapikap ka dayon? Siyempre hindi. But whatever it is, no? Although amo man na, siguro somehow, sa part man, sa mga, especially sa aton nga mga ginikanan, we have to be mindful also. Kay may mga haslok gidyang nga tawo nga hindi mo makontrolar ila utok. Do nagapalangurog dayon ang kalawasan kung makakita legs. Na bla? So butang balon sa mga ginikanan man, we have to be mindful, we have to be aware nga somehow tigiyahan ta mga bata ta sa inablang palayo na sa mga kaangays ni nga mga hitabo. Especially mga minor, mga bata ta, as much as possible, hindi ta pagpasugtan nga magsakay kung ano dra, mga taxi kung ano dra nga nagaisahan nun nang, as much as possible, kung pwede nga may upod, kagihambalon nga, mag-short time, hindi lang taman kalipot, kay mga animal, kagaslo, nga klase, katawo, nga hindi kapugong sang kaugalingon nila, di kung ano pwede nila himuon sa imo. Pareho ni bala sa kamot niya, ang susnano niya nga. Makambal ka man, susperte. Ang iyaya, ang kamot niya nga nagahimas-himas, nagalagom, ang legs isang bata nga daan niya, ti kaputi, tuod. No? So, do ka ma-frustrate ka, do maumul-umul ka. So, amo man na. Mensahe man, no? Nga somehow, kay may mga tao nga kahaslo man paminsaron, nga hindi ka pugong sang lawas. Hindi ka na kumagadabukan mong ila paminsaron, kay hindi ka kasigurado, kapiho. So, we have to remind also sa mga kabataan ta, maski kita sa kaugalingon ta, kaya why na iya mo, wala man sang kasuguan nga hindi kaya pwede pakita nga sang legs mo. That's why pwede kagidya ka short. Di bla? Kung
hindi lang, kung ang tanan, insakto lang niya paminsaron, hindi ka gidya maghimas, kag maghikap. Hindi mo niya pwede i-justify ang iya aktwasyon. But, kay tungod may mga amo niya klase sang tao, nga syempre hindi ta gusto i-harm lawas ta, o ang mga kabataan ta, we have to remind them also. Amo ni, inday, baw, hindi ka gid mag-short-short, tapos matak ka masakay ka to taxi or jeep or nanoda, kay basi may haslo na nga paminsaron nga maghimas da karon ti matroma ka, amo ni, so insaktuwa lang imo nga mga panapton, hindi ka dra magpagwa sang imo nga mga cleavage. No, kay may tao nga hindi gidya kapugong sang lawas kay do nagapalanguro gid ang unod, mahimas gid. Nan. Amo na lang naton sina. But sa tutuod lang, syempre, why man na may nagaprohibit sa aton? Tulok lang da bla. Hindi na maghikap-hikap. Ay na naman niya nga sus. Ang bata, ang niya na, kabalo na ko may picture niya. Pero ti mayo manway niya naman lang ginpost sa social media. Kay, ti kasuhin na lang da. No? Next na, ti kasuhan. Ay hindi niya pwede man niya nga tulirar mo lang ni. No? Basibla damo ka na. No? Kung if indeed it's true, ang iniiyang aligasyon. Sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya nga mga kabombo. Ay, na naman eh. No, aga pataya bombo Anthony, no? Ano pagbugtaw mo? Oh, bali bombo Grace may viral. Nya may viral subong, may nagapanghimas ang legs. Bauti aga pa, temprano pa may nagapanghimas na o nagligad ni adlaw ga viral subong sa social media. Na naman yung pagkahimtang ni. Anyway, sige. So, amo na, awareness because hindi tani gusto yung doon ang yamuhaton, i-ridicule, or amone. But we would like also to ma-create taya awareness. Tuod na, nga, may amugal ini nga sitwasyon, no? May kaangay nga pwede, gali nga matabo, kaangay sini. Ara bala bombo Anthony, ho? Since nga, mayo maning bata ni kay do inablang ara ho, may ara pagid ang sunod diya nga video. Ginambal niya pagid diya nga sang taxi driver. Tublang kahima-sima siya. Ambal niya pagid Bombo Anthony. Gingambalan ko di siya nga tumboy ko para maguntat siya pero ginasigi yaman Japon. Oo, kay tuod, mama overheard mo, mabatian mo sa video, gambal siya nga, huy, tumboy gali siya. Bo sa ka pagkaan ay duko kung pwede ka, no? Galing ti, syempre, hindi man ta pwede ka pamuyayaw. Although maumol-umol ka, nga do gusto mo makahaboy man sa malain nga tinaga. Tiyamakon mo yan nga, mahambal siya nga, uy, tumboy gali siya! Bogin pamitayaan ko yun ang tingog niya. Duga sa tingog niya, doon nagakurog-kurog pa. Oo. Tiyamakon mo na. Ano ni ang post ni sang bata nga ni, gin-public post niya ni, nga ambal ko nag-viral gid, damo-damo gidyang nagre-react. August 10 at 8, meaning alas 6:18:29, alas 6:29 sa gabi. Again, kung makita natin Bombo Anthony, kita mo dira ang public post niya. Amo nang ginambal niya, oh. To all girls nga ga-taxi, be aware kamo kag hindi kamo magpungko sa front seat kung kamo lang isa. Proven and tested na, around 2 p.m. nagsakay ko taxi kay ma-meet up ko sa miga ko. Una-una, okay pa conversation namon ka driver. Tapos dugay-dugay, katatsi na sa iya, ginsaway ko siya, kaginapilit ko, nga manaog na ko, pero ga-insist siya. Sige siya kahambal nga pulis, sige ko siya hambal, nga pulis papa ko, pero why Japon kahadlok. Amo na, naghipos na lang ko, kag gapaidog palayo sa iya. Why ko kapik sang plate number, kay grabing palangurog ko, kag ang sa utok ko makakadto sa balay sang miga ko. Amo na nga balsang bata. Kung sino ka man nga taxi driver ka, kabay pa, papaminsar mo man ang ginhimo mo. Sa Bacolod ni natabo, update.
May picture na ko kag itsura ya and FB ya pero di ko pag i-post sa public. And referred na ni sa women's. Dapat tutukan ni. Kaya hindi tani pwede i-tolerate ang muni nga klase sang utok. Basi may halog da sa tornilyo sang paminsaron mo dra nga nang hikap kay imo ialeg sang bata ni. Inano. Amo nang post sang bata. So, although damo nagambal, drama mo ni, pero kung ikaw bata, makapaminsar ka tuod nga. Di bla, kung nagakurog-kurog ka na, ahay. Ang post sang bata nga ni, hambal ta na, may video. May 3 seconds video, may ara sang 6 seconds, may 1 second, tapos may hikap sa legs, may ara pagid nga, ginatabunan actually sang bata ang private part yablang kinatawo yablang sang bag gintabunan niya. Amo na. Kundi may short siya tapos sa babaw bag. So ang baw sa kaan ang kamot ni nga gakolorinot nga itom bala ginay-describe ko lang ang kamot ha. Kay balaan ang butang balon magambal ka nga do nga kurinot ng kamot. Siyempre ka edad ng tao. Ti kita tanan makadtuman sa amo sina nga mga kamot kung naga edad ta. Which means may edad na ni ang taxi driver. Tapos ga itom-itom pa bala. Nan. Oh, tapos gambal pa, uy, tumboy siya. Oh, duga pang kadlaw-kadlaw ka pa kaginabuli mo pa ibo yung bata ni. Sa katuntugid siya. No? Katinuntugid siya nga. Balikan tablas Bombo Grace. Hindi ko hindi ko makatapos ni sang hindi ko bla maabuyan nga mag-commercial bala kay sus di na bala mo do maumol-umol ka nga do maluoy ka sa bata nga do hindi mo man maintindihan ang ginabatsyag mo bala nga imaginabla ang minor syempre kung bata ka basta bata ka syempre tada nakaagi man ta sa amo nga pang-idaron no. Ang normal nga paminsaron sang taxi, rather, normal nga paminsaron sang bata, makulbaan kagid tuod. That's why nga makainsin nga wala niya na picturean. Amo ni picture ka patong kurog-kurog ka na. Di tendencies bata madlagan. After niya panaog sa taxi, that's why nga kitaya, with all due respect sa tanan nga mga taxi drivers. Kitaya, gambal kitaya kadamo sang mga maayo. Siya lang ni, or mayara pa da iban, pipila lang ni nga, kung if indeed tuod nga taxi driver, nga amo ni nga sa isang paminsaron. So that is why gusto ta maimbestigaran, ginidugang, mahibaluan, kung taxi driver, sinuni, kay ginhalitan mo yung upod mo, kabalo ka na. Kung taxi driver, kay ginhalitan mong upod mo, nga nagapangabuhi sa insakto. Sang kahaslo, sang paminsaron nga manghikap-hikap kay imo legs. Ma-justify mo na kaugalingon mo, kay nang himas ka legs sang bata. So balikan naton si Bombo Grace sa aton niya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo sang reaksyon sa mga taxi drivers. Di kay nag-viral na-identify na ni nila, nakilalaan naman ni nga indeed taxi driver man gid ning kay kung hindi dapat klaruhon ta man kay karon mahalitan man ni ang mga taxi drivers no nga mahadlukan na lang ni. Ay, nano. Bombo Grace, on the line, sa piyak na linya. Bombo Grace, please go ahead. Bomboan, Yes. live kita diri subong sa northbound terminal kung sa diin naga-park, no, ang aton mga taxi drivers man, sini nga oras ang kaagahon. Oo. Bomboan, kadamo-damo diri sa ila. Kadamo man sang diri, no, Dalain. ligid, syempre, ligid damian sa amo ni nga balita kay hambal nila di dalahig kami, ya. Correct Tsakto Oo. na. That's why nga kitaya Bombo Grace, di tayo gusto nga i-generalize. Kadamo ni, tanong wablang mga taxi drivers na ka mga mapisa ni sa ilaga, pulaw bugtaw ni para nga
makapauli sa panimalay nila. Tapos, here comes, isa ka ginaaligar, taxi driver, manghimas legs, ti alitan, gislaya. Bobo Grace? Correct mo buwan. Nagapadulong pa lang ko. Kabalo na sila ko no tuyo ko. Kalanggit ba na? Kabalo na sila. Ano to diri makuha ta reaction bambuan. Oo. No, kay syempre dako ni nga issue kag isa pa mangdalahig ni nga issue bambuan. Correct. Ambal ko na Pigado gani pang kay- daan subong sa pangabuhi. Oo, ambal ko na gani kay Naya. Ang iniyang ginhimo ni sang ginaaligar taxi driver. Why niya niya ginhalitan ng kaugalingon niya kung matakpan na ni siya Blabombo Grace? Halitan Yes. mo makupdanan niya, iti the fact nga balon mo taxi driver. Debla? Para sa post, taxi driver bambuan. Ti ambal gani mayari naman sang ano ni nawong o kon profile picture no ang ining bata hindi man pag-i-post ti bambuan sa subong dako nga palaman ko tanan ko sino ang taxi driver kung taxi driver magin. Sir, good morning. Live kita sa Bombo Radyo Bacolod, sir. Sir, ano na yung imo nga reaction kay nakakita kami isang video? Away ko yung kakita kay alas 2 lang ka-parking na ko nga daan to sa may south. Oo. Pero nabatian mo ni. Away ko kabati. Bate, sir. Sino Oo. nakakita ka video? Bago lang ko yung kakuan. Oo. Mariak lang. Mariak ko sa namon. Mariak lang ko mariak. Oh, ma-react lang siya. Sige, sir. Ano sir ang reaction mo, sir, nga amo na bala? Ang reaction ko lang no, hindi pagdalego ng mga taxi, nga hindi na kamo magsakay. Sala mo na nga wala mo yagin pan nga ara na gid kada nga kon ginimas ka way kag na ganon eh. Kung nagbato. Sige lang himas sa imo sige on. Way kag nagreya kun ano. Hindi mo magdalego ng mga drivers taxi. Kay kada mo sa mga taxi nga maayo. Hindi ba mo na mahambal ko? Te, ano nga mambal yan sa upod yung walang himas, okay lang? Sir, kung taxi driver mangito, no? Ano mamba mo sa iyaya? Mahambal ko lang sa taxi driver nga naghimo sila nga naghimas. Kung sa bagay no, kinahanglan mapakita ka kay para hambal mo kung ano manggid. Para ano bla kung ano kung gano biyanay ka mo. Kadugay na nga himas sa imo man. Buhay mo man kin sa par. Man. Kulbaan sa mo, wala sa Bombo Grace. Kung dalaig ka sa mga driver ya. Labi na gin sino sa imo dai no. Kinahanglan kung ginimas ka, tani mag-react ka. Kag hindi mo dalego ng mga taxi driver yung mga mayo. Yang hindi bali na ang magsakay. reaction niya ganun, nagkadto sa pulis, na ano man. Oo. Nagkadto sa police, sir mo, tapos to nga natabo. Oo. Kaya gani ka magkabalati, nag-react lang kami kay ambal mo nga hindi na ka magsakay sa mga taxi kay mga driver, mga kwan. Away mo manyak. siya nagambal nga hindi magsakay. Wala man sa Lain sir man ang nagambal nga information ni na magsakay. nalabot Nagambala sa siya nga ni magsakay sa front seat kung nagaisahan nun. Alam mo na, sir. Kaya mayo na lang ang mabatian niya. Yes, no. Makato kita bisa nakakita sang ano. Thank you sir ha. Ano pangalan ta, sir? Si kwan Marvin Ano play data? Belandres. Okay, si Sir Marvin Belandres, Bomboan. Naghatag sang reaction pero wala siya ka. Kay abi niya, gahambal ang bata nga hindi ka mo magsakay. In fairness sa bata, oy man siya naghambal. Naghatag lang siya awareness, no? Oo. Galing kay na offend lang ni mga taxi driver. Kaya kabalo ka Bombo Grace. Kung mamati-mati lang sila ya sugilanon, tilain niya ka sugilanon na makalabot sa ila. Yes, Bomboan. Ay, klaro ta ha. Wala naghambal ang bata nga hindi magsakay sa taxi driver. Naghambal lang siya nga hindi magsakay kung nagaisanon kung sa una ba lang kung nagaisanon ka, no? Kay basic Never ka point, di magsakay. matabo ni sa imo. Oo. Yes. In Oo, fairness. amo naghambal ya. Oo. Duway gid nila ni makilalaan mga taxi driver da duway may bati-bati kung sino da sa ila kundi ini may biyahe. Bati-bati man ni sir kung ano ni siya ang taxi driver. Bikilala nyo ni. Buhay mo kami kabalo kung sino. Bati-bati may kilala nyo sa. Hindi. Wag gid yo. Wag sa ato na sila mamuan kabalo. Oo, may amo ning natabo. Oo. Isa pa gid mamuan? Sige, bi, isa pa gid. Isa pa gid, sir? Sige, kanto kayo, sir. Good morning, sir.
Live kita sa Bombo Radyo Bacolod, sir. Anong imo ya sini nga mahambal man sa aton sini nga mga katuran nga mga nagapamati subong amo ni bala nga ano ni nga natabo no sa isa ka dalagitan sakay sa taxi ko no kag gin naligar Kay ang ila inimas yang ang taxi driver. information da yang nga duga pangampanya ginang bata. Out of ano niya sang bata nang mahambal niya nga aware ka mo nga dapat amo ni mo siya bata hindi ito mo sa kasta na taxi ha. Babaan. Sige, go ahead Bombo Grace. Okay, sir, ano ang una mo nga mahambal sa natabo, sir? Ang ako lang yung mauna mahambal, ay nga gasi mo da ma'am, kag sa babae man to nga nagpungko sa front seat, tadi ka nubos ang short siya, sa likod sa nagpungko. Kag tiyan nung lakat siya, papansin gidya eh. Guba kami yung tanan nga driver magamuna. Tani sa una bis pa lang ang paghikap siya, nagpalagyo na sa, nagpalag na sa. Hindi nga hulaton niya pangahimasimason sa. Ikan tapos, tadako sa diferensya eh. Kaya imaso mo, videohon mo pa. Kagano tuyo mo, ipa-social media gidyatanan eh. Nagpabaya ka. O, tinti ko ba kami dalahi ng mga taxi driver? Amo na mama, salamat. Amo na, sir. Di ang maupod dyan nga naghimas, okay lang to sa ila? Ano mambal mo ya, sir, sa taxi driver ko, no? Nga naghimas. Kagatuman niyang tigulang at taxi driver, wala sa kabugong sang iya ko galingon. Kasi una guro, pag-imas niya doon nagpabaya, sige na lang. Tama na. Ano na bala? Ang nabatsagan niya to ya do para kay sir normal lang to or hindi ito ya normal? Sa nabatsagan sang taxi driver babaan? Oo. Para sa imo ba, sir, normal lang to or hindi normal? Hindi maging normal eh. Titaho mo lang tong tigulang mo. Taho mo lang tamo. Basi ang matugo sa una niya, bis nga paghikap, nagpabaya. O titani nagpalag na lang sa kung mayugid man sa nga babae. Palagyo na lang sa. Ay tiyo na bis naka-short sa nga daan mo. O, meron maging mga bis man mga among pagkambya. Gata lang. Tapos meron ibang isang bis kami nga kung kami sa anon, gahamboy kami sa piyak nga plungkuan mo. Basi amo to lang kwansang tigulang. Pero gali kay ginsige mo kung tilain ng Okay. Bombo Grace, naka-encounter man si sir nga may may nakasakay siya nga may nagapungko sa front seat man may mga tao magid nga nagapalipot-lipot shorts nga pungko sa front seat. Si sir personally may encounter siya. Sir, sa imo ba nga pagbiyahe-biyahe, naka-experience ka man nga may pasahero nga babae nga ang manabi sexy sa tupad mo ng pungko? Ida mo mami. Tiga ano siya? Wala lang. Gano ka lang? Okay lang kuya. Kasi pungko lang na siya eh. Di kay normal iya pag sabi mo na. Pwede eksakto. Ginapangabuya rin na mo yung taxi na mo. Di karon niya gubong kami sa isa lang ka sitwasyon nga muna. Di gutman kami to ya eh. Sige ba, sir? Pila na ka years si Sir gabiyahe, Bombo Grace? Pila na ka years ikaw nagabiyahe, sir? Jo, tayo pala mga 4 pa lang katuig. May mga kabataan ka man. Mayan. Bombo Grace? Mabaan. Okay, sige, go ahead. So may mga kabataan ka man nga pila ka bilog tatlo? Jo, tayo ma'am 5 kabilog. 5 kabilog. May babae? Babae 2, 3 kalaki. Okay. So, sir, kay minor de edad ni siya ang bata mo. Ang dalagita ba lang nga nagsakay. Anong ma-advise mo be? Sa tanan na lang din ng mga babae nga magsakay. Tani kun mga pasiksi kalaban sa mga minoridad pasiksigin man mo. Titani sa likod na lang sila mapungko para malikawan kay hindi tanan kami taxi driver muna mo. May aragin man ti sa isa ka sitwasyon nga muna maguba kami tanan. Amula na. Hindi mo nakilala ang taxi driver ni? Wala kay ko nakita lang ng itsura ay kag ang plate number makilala na mo. So wala. Tiga mo na mong inistoryan kagila din sa inya kwan sa Bombo Radyo. Kada mo gini na matian namo. Kay nalas. Kung excuse na mo. Ano pangalan mo, sir? Junjun lang Junjun. Sir Junjun lang ko no So kay nas na nakabatis Bombo Radyo. Yes, sa aton sa Labambuan. Nagapamati kada aga. In fairness, ang mga taga North Terminal, yung mga taxi drivers. No, bumbog na monitor Bombo Grace.
So, Yes. apisar nga nag-viral na siya, pero why pagin sila kay balo. Pero, sangin talakay naton ngayon natin mo ng pagkabalo nila. Yes, pambuan. So, sa isari nga mga reaction, ang Although, ara diri sa yung reaction namin sa mga drivers. Kay, ang ining mga taxi drivers, amo na ganihang balko Bombo Grace, nagapulaw bugtaw. Especially dira sa North Terminal, di ba? Why untat balik-balik mo dira, ginakamusta mo sila, ang sitwasyon, may tsindihan mo sila bala nga, inablang pulaw bugtaw nila para makadala pa ulit. Tapos here comes ang isa ka taxi driver nga nangimas-imas na yan. Doon nablang gindagtaan mo yung mga tao, nga mga maayo, nga mga taxi driver, nga nagapanikasog sa pangabuhi. Nagapabilin pambuan sa pamisaran sa atong mga kauturan nga amo nang ginimo usang isa lang gid out of 100 abi isa dira ang dumamba ka ba lost ship, no? Hay, Bombo Grace, do hindi kita maguntat sa Namarka. pingkota kay balokado ka, frustrating bala. Anyway, salamat gid Bombo Grace. Yes, pambuan live diri sa northbound terminal ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton, pero dugay dugaya rin ang aton mga sister stations. Ma-pause lang gid kita anay for a while, no? Do hindi kita magbuya, no? Ma-pause lang gid kita for a while. Pagbalik tayo rin ang aton mga sister stations, stand by. Okay. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumpara sa Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigit lamang sa Bombo Report sa first edition. Padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga Bombo Ann Sindol Sorilia. Dugay-dugay, Bombo Anthony. Iyari ng aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon sang region-wide tayo subong iya nga aga. Ang aton iya nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo. Subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Maayong aga, Gid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita na Mondria sa may syudad sa Bacolod, kasi bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Susperte ding topiko na Mondri sa ginaaligar, Bombo Lindsay, taxi driver nga nagpanghimas na videohan nga nagahimas sa legs sang bata minor de edad nga nagsakay sa iya nga taxi. Tiyamakon mo, Bombo Lindsay, nag-viral gid ni, no? Ang ginpost ni siya actually sa social media, sining biktima, no? Sining bata. Tapos ang ginpost niya, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa social media, sang Miyerkules nga adlaw, di syempre ginpiestahan ni dayon,
nagsakay siya taxi. Nagsakay siya sa front seat. Ti, syempre, lipot iya shorts. Nano man niya nga, wala kapugong si ginaaligan niya nga taxi driver. Aligasyon kay ti, Bombolinsi, why nakuhaan man plate number, wala picture. Pero ang iya nga video, ang kamot ni sang driver, ang iya nga kamot, may 3 seconds, may 6 seconds video nga nagapakita, nga nagahimas-himas gidya sa leg sang bata. Ay no. Tapos, may mga picture niya. Tapos, ambal niya, nagsakay siya taxi, makadto siya sa miga niya. Tiambal niya, why na siya ka-react? Ginambala niya ang taxi driver nga madulog na, mapundo, pero, ano ni gani, why nagapundo? Tapos, ginambala niya, papa ko pulis! Sus, why gyapon hadlok, sige gyapon panghimas. Ginambalan sang bata nga tumboy ko. Nagkadlaw pa siya, na ay tumboy siya kuno. Gamo. Ay nano man niya nga. Te amo na te ang reaksyon subong aga. Syempre gari-react man ang mga taxi drivers diri nga inambal ti hasta sila kuno na dalahig kay nagpost ini nga bata. Amo na kag ti ang ginhimo man sang upod nila nga taxi driver nga sila yaga pulaw bugtaw tapos may-ari lang amo ni nga eksena nga may isa ka taxi driver nang himas lang niya legs ti maapektuhan sila sini kag sumuman. Kay nakapablatter na ning bata, aside sa gin-post niya sa social media, nagpablatter man siya sa Police Station 4. Kag gin-refer na iniso ang iyang pagpablatter, ang ininga record sa Women's and Section Desk sang BCPO. So, hibaloon ni naton today kung desidido gidlang bata nga magpasaka sang kaso against sa sining ginahambal niya nga taxi driver. Aligasyon niya. Kag subong man sa dugang panamon nga balita. Kundi ang Bacolod Bombolinse hasta subong nga problema gid kami diriya sa supply sang amon iyang tubig. Nag-joint venture naman si Prime Water pero di ba nagsugod joint venture niya kay nagambal siya nga pagsulod namon sa Bacolod manami ng supply sang tubig. I-address ang mga kakulang sang supply. I-address ang problema. Sus, man niya nga nalabutan na dugay-dugay matatlok tuig na still kulang sa gihapon ang supply sang tubig sa 15 million liters per day. Tinagpanawagan si Mayor Albi Benitez sa may mga reklamo, abe palabuot ka mo dire. File ka mo official complaint ti kahapon to mga 132 na to ka mga reklamo officially ang nabaton. Te ang next move sang alkalde ipatawag niya niyang Prime Water kung ano iya ang natabo no sa sining joint venture kung may mahimo man gid sila nga hasta subong kadamo gid sa reklamo nga kulang sa supply sang tubig kun hindi kulang ang tubod sa gripo do inablang ice tea nablang itsura Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas kag subong man ang Manukan Country namon diri sa may syudad sa Bacolod kundi ang mga stall owners dapat sa syudad pa na mabayad no syudad in short ang manage pa sina. Pero ang hambal kahapon sang alkalde sang syudad sa Bacolod basi posible nga ipa-public-private partnership kung hindi matadlong sa mga stall owners ang mga problema kaangay sang minilyon ka pesos nila nga arrears nga wala ginabayran dugay-dugay na sa syudad sa Bacolod kag ma-maintain ang katinlo dera. Kay di dapat gina-preserve gid ang Manukan Country kay kumbaga amuning amon sini iya nga pampaganyat man sa mga turista ilabi na gid sa mga kadto diri sa Bacolod. So kay makadto sa Bacolod kag bagkaon sang inasal nga manok. Amo ning mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning man Bombolinsi kag mayong aga Bombo Radio Western Visayas sa amon diri mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz nga amon diri nga Department of Health ang DOH Capiz ang desidido no nga malabot man positibo nga maabot ining mando no presidential directives ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga sa iya isa kagatos kaadlaw nga pagtungko bilang presidente malabot no sa nga ahensya ining 90% nga sa population sang ito o kon mga senior citizens nga mabakunahan na sang COVID-19
kag 50% sang mga nakabaton na sang primary doses ang makabaton man sang COVID-19 booster shot. So diri sa amon sa Capiz ginapasangkad pag diri ang pag-edukar sa mga pumuluyo, especially sa mga wala pa diri nagapabakuna nga magpabakuna na. Kaga sa kaso sa COVID-19 diri sa amon, ginamonitor nila kay man nagaamat-amat naman kami diri sang damo sa pag-positive. May 112 kami ka mga aktibo so far sang COVID-19. Ang amon diri mga napatay sumugod sa naglupok yung COVID-19 pandemic is 529. Kagang amon naka-recover is masobra man sa 12,000. So, amo ni si karon as of August 10 ini siya nga bulletin sang Department of Health. Kag amo ini gani sa karon nga ginabantayan gid sang amon sila magkatapo man sa mga DOH Capiz nga hindi balagid maglapta. Kag hindi kami magbalik man sa uno nga mabudlay diri ang paghulag sang amon nga mga pumuluyo. Sa dugay namon diri nga mga balita, may mga construction workers diri nga palapot man sang ilang pagkadismaya ay wala sila maswelduhan pa iya sang kontraktor nga gatrabaho ni sila daan sa RMPH sa gina-construct nga RMPH sa may Barangay Lanot sa Rojas Memorial Provincial Hospital nga outpatient department. Ginapayag diri sang mga interview diri kahapon nga sanday Fredenil Barredo, si Jessie Dumapit, si Herjan Timban, pilagin lamang ni sila sa masobra 50 ka mga construction workers nga wala maswelduhan sang kontraktor nga Silver Dragon Construction. Dira ina sila dira sa sa mga ini base ining Silver Dragon sa Bacolod, Bomboan. Way na nagapabatsa gining Silver Dragon si ilang mga construction workers diri sa Capiz. Kag masobra na duha ka semana nga wala sila masweldohan kay manang kontrata diri sa ila is sa Pakyawan. So semanal dapat ang ilang swelduhan, pero naduha na kasi mana why Japon sila matagaan sang sweldo sang amo nga kontraktor. May foreman sila nga wala sila makakilala sa apelyido pero ang ila ginhatag nga ngalan is Richard nga taga Bacolod man. Pero sunod diri sa ila nga foreman wala pa may ginhatag ang kontraktor nila nga pasweldo. Ngayon naman ni sila sang bulig diri sa amon sa Kapitolyo sa gobernador pero ginaambalan sila sunod sa ila iya nga nakabayad niya ang provincial government sa kontraktor. Sila iluanto sila kay kuntani gamito na nila gapangabay lang kuntani gani sila bisan partial lang ay kaiwat gid iya sang kwarta. Kag may isa diri ka misis masobra 30 anyos nga hindi na naton pagingadlan ang nagtuyo nga magutas niya kaugalingon nga kabuhi taga istansya Iloilo siya masakay kuntani sila diri sa sa may Kulasi Port galing kay naglaong ni siya sa Yabana o pud man Yabana kag kabataan nga magasakay kuntani sa Roro naglaong ining gina nga mag CR galing kay Dukadugay namutikan sa iya nga bana nga Dukadugay gid siya nga nagbalik sa iya nga pag-check yar at didto kag nagtuyo siya nga maglaslas sa iya nga pulso. Subong diri siya sa may RMPH kag padayon nga ginabulong. Amo ni so far mga balita diri sa amon nga syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz balik sa imo Bombolins. Madamo gig nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, isla sang Boracay, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una dire agin klaro kagapon sang Malay Tourism Office, particular kay Sir Felix de los Santos, Chief Tourism Operation Officer sang Malay Tourism Office nga waay sang may natabo nga overpricing ang inibalang controversial kag nag-viral sa social media
nga post may kaangtanan sa 16,000 pesos nga pagpanukot sa ini nga pagpa hair braid. Siling to ni Sir Felix, nagsunod man sa taripa ang ini nga nag hair braid sa bata sa nga isa ka foreigner kag hasta nga naglabot gid man sa 16,000 pesos ang sukot sa ini nga pag-tirinta sa nga buhok sang iya nga bata. Una dire, isa sa mga ginexplikar sa nga presidente sa mga hair braider nga 4 ka oras sabi ko no inabot ang ini nga pag-hair braid kag agin pabayluhan pa ini sang amay sang ini nga bata nga foreigner kay man sang una nga ginhimo sang ini nga mga hair braider daw waway niya na ilaan kag gusto niya ang madamo sang design kag color nga hair braid kag dito ginliwat kag inabot sang 4 ka oras kay ti based to sa taripa nga pamantaw naton ti may ara gid man nga hair braid ka 200, 300, 500 kag 1,000 ti ang kung kisa ang ina nga 200 duha lang gid ina kalinya sa imong buhok ang ina nga pagsalapid o kung pagsitirintas ti ini nga sa bata kung makita man naton sa post nga nag-viral sa social media daw halos tanan gid nga iya buhok gin pa hair braid niya. Samtang sa part man sa aton nga or sa amon nga lokal nga gobyerno sa Banwa sang Balay ti i-review nila ang mga pagsinulundan kag rules and regulation sa ini nga mga naga-offer sa nga activities and services dira sa isla sang Boracay para matagan pagidini sang nagakaigo nga pag-regulate man. Samtang dugang man nga balita diri sa amon nagreklamo man diri sa Bombo Radio Kalibo ang isa ka leader sang progresibo nga grupo partikular ang ining Kadamay Organization matapos ang aligasyon nga ginagamit sang tagapamakba sang 31st Brigade sang Philippine Army nga partikular gihingadlan niya ini nga si Ernel Malan Mendoza nga suno sa iya ginagamit ang ilang litrato nga duha agud nga ingganihon to ang ilang nga mga miyembro nga maglaylo na sa ilang nga grupo ti nagugat ini nga problema sang may ginpatigayon bala nga assembly ang mayor o alkalde sang amon nga Banwa sang Kalibo dito sa may bahin sang Pabahay sa may barangay Briones sa Banwa sang Kalibo kung sa diin nagiping manabi ini nga tagreklamo nga leader sang Kadamay nga sininita tugna kag ini nga si Ernel Malan Mendoza sang Philippine Army kag dito nabulan sila sang litrato kag gingamit ini allegedly sang Philippine Army agud nga inganyon ang ilang nga grupo ilang nga miyembro agud nga maglaylo sa ilang nga organisasyon. Di syempre why siya nalipay kay man dugay naman ako yang leader sa among nga grupo kag waay man ako tuya sang plano nga makipagnegosya sa Philippine Army. Samtang dugang man niya balita diri sa amon subong may ginaduso nga resolusyon ang PCCI Aklan ini bala nga grupo sang mga negosyante kag ang Kalibo Consumers Association nga gina-require ang mga negosyante sa amon nga Kalibo Public Market nga maggamit na lang gid sang digital weighing scale o kung ini nga digital nga kiluhan no kag bawal na ini nga manumano o kung ini nga kiluhan nga dati pa no kay man nadiskubrihan nila sa ilang nga pagbisita kaupod ang DTI nga damo gid sang may depekto o kung may samad sa ilang nga kiluhan ang iban nasamad gid man pero ang iban ti ginahungod agud mas nga makabintaha sa mga consumer kung bumalakal. Samtang gina-required pagid nila sa iban pagid nila nga ginadiyon nga resolusyon nga makaangkon sang price tag ang tanan nga mga baligya sa sulod sang amon nga Kalibo Public Market agud malikawan man ang ini nga pag overprice. Amo lang ni so far ang amon nga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolensi.
Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tigina kalipay man diri sa mga sugarcane planters kag farmers diri sa Maya Western Visayas ang pagbasura ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa proposal nga mag-import sa nga dugang nga 300,000 metric tons ang kalamay sa Pilipinas. Di sunod diri gani kay 3rd District Board Member Matt Palabrica nga tikabahin man sa nga local sugar industry ang desisyon diri sa presidente benta hagid katama sa lokal nga industriya sa kalamay agod nga sa tion nga milling season ma-stabilize ang presyo sa kalamay. Katiging question man dari ko na sadto walang ining balang perma sa nakitaan sa SRA nga kun sa diin ginapahayag ginaprubahan kuno sa presidente ang ining pag-import pero nagwa gali kaging clarify sa Malacañang nga wala ginaprubahan sang presidente. Ang nagperma to gali si Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Sa iban panamon dari nga mga balita nagapati dari ang alkalde sang syudad si Mayor Jerry Tañas nga may aras ang vested interest ang mga tawo nga nagareklamo batok sa lease agreement sa tungaya sang Iloilo City Government kag sang SM Prime Holdings Incorporated para sa redevelopment sang duha ka mga dalagko nga merkado diri sa amon ang Central Market kag Terminal Market o kon Super. Di nagaisahanon dari ang konsihal si Councilor Plaridel Nava nga amoya ang mapahayag nga illegal kag unlawful ang kontrata. Sa iban panamon dari nga mga balita tinalapawan na dariho sang banwa sang Oton ang banwa sang San Joaquin sa may pinakamadamong kaso sang dengue. Di sa latest report dari sa Provincial Health Office may 193 na ka-cumulative dengue cases ang Oton halin sang January 1 tubtob Agosto 6 pati wala kami dari sa may na-record sa banwa sang Oton sang napatay. Yang San Joaquin dari may 167 na ka mga kaso sang dengue kag tinauna na ang San Joaquin nga nag-declare sang state of calamity. Sa iban panamon dari nga mga balita ukon dari kita dra sa inyo sa may Bombo Radio Bacolod Bomboan ay nano-ano ni ang driver dra sa inyo sang taxi nakareklamo ni bala ang ining menor de edad sa otoridad sa mga kapulisan naton Bomboan. Yes, ara na ni subong gani na ano-ano siya bombolinsi man nga do sa ka hindi gidya amuya, no? Ara na subong sa WCPD ang reklamo sang bata sa tanawon nato ng development today. Saan siya ma-file kaso? Kaysa pinaka-latest pagid nga development, kuding mga taxi driver bombolinsi, especially diri sa amon sa North Terminal. Kay why man sila kabalo kung sino siya, tinabatian lang nila kay ina sangin take up naton sa bombo, tinag-react sila. Sangkin pagsubong ni nga mga tinion ang development, sangkin pakita sa ila to sa naton ni Bombo Grace tong video. Hambal niya, why mitruhan? So hambal nila, tiba si kolorom ni. So dibla dapat kung taxi may metrohan, so wala metrohan kay man bombolinsi, dibla na uso man sa amon nga daan ring online booking. It could be nga basi bla online booking panibla ti amo gining danger nga gwa sini lita niya yang mga taxi driver bombolinsi. No ti amo gid dapat usisaon gina kung lalihitim mo na nginang taxi driver. Amo gini balalain kun kaysa bala. Ti mayo dari sa amon nya sa Iloilo mga mabuot kay masaligan diya mga taxi driver dari sa amon pero ti hindi lang sa mga taxi kundi mangin sa mga jeep, mangin sa tricycle. Ti daraya sa Rojas, Boborita, masaligan man mga driver nyo. Siguro sa tao na ginaya, wala na iya siya trabaho, no, mapa-driver man dra or nano sa tao na yung kaisa may pagka no bala iligid nga hindi gid bala makalantaw lang mahikap gid bombolinsi. Tinaka shorts pa daan ang bata, ang minor de edad pero ti bisan ano pa na yung bayuon, ano man dayang soksok sa babayi, hindi na iya rason Bombo Radio Western Visayas nga mangbastos ikaw. Hindi na iya rason nga manghimas kay mo. Ya punggi-punggi nyo man, ay sos mo April. Sa mga lalaki, kung ginaulag, kung gan kita na ang ulag, kung baga, kung naila magtulok sa legs, tulok ka lang bala, pero hindi bala nga i-vulgar mo gidya bombolensi, kag mahimo ka gidya sang bagay nga mabastos mo gidya nga persona, kay man, away man yang iban niya babayi, way man niya nagasuksok sang short kag mga sleeveless abi nga lambong agud niya bastuson sa mga lalaki, di ba?
way mananaila sila nga bastuson kaga ang pagrespeto tani ara ay man abong Bolense hindi man naton malikawan nga ang lalaki ngayon may bata man siguro ina may mga igmanghod man may nanay man nina no may parents man sa nga babaye titani giniisip niya nga antes na himuon na nga may babaye man siya nga miyembro sa pamilya Bombolense. Insakto gid ti trauma ning mahatag ya sa minor de edad nga na videohan pa ya sa nga minor ti ilang tawo ni sa bahin sa nga otoridad man dira sa may Bacolod kun paano ini o kun malantaw kun lehitimo ang ining taxi driver. Sige lang ala na ginaakon nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo. Sige. Pwede kita yung mga kabe naman nabili niya tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sige hapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo! Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang